Mayong hapon, yaring nagapanguna nga balita. Presidential aspirant VP Leni Robredo nagpadala sa mga donasyon nga COVID-19 kits para sa mga Ilonggo. Kag Iloilo City, ginapanan ang mga e-sports capital sang pungsod Pilipinas sa tuig 2023. Masobra 5,000 ka mga kahon sang COVID-19 kits gikan sa opisina ni Presidential Aspirant Vice President Leni Robredo ang gindulong sa syudad sang Iloilo kahapon nga adlaw Pebrero 7. Suno kay VP Leni, ini nga mga COVID-19 kits ang pag-ausaron para sa mga COVID-19 patients nga nahamtang sa mga ospital. Magluwas diri, naghatag man sang libre nga konsultasyon ang mga volunteer doctors sang organisasyon nga Doctors for Leni. Ini nagapakita lang nga sa tion sang pandemya, ang mga sektor sa patag sang medisina ang nagabinuligay agud mahagan-hagan man ang kaso sang COVID-19 sa syudad sang Iloilo. Kag sinila nga aga, naghiwat man sang misa sa Molo Church bilang kabahin sang opening salvo campaign para kay Robredo. Sa pihak nga bahin, nagapadayon man sa gihapon ang drive-thru vaccination sang booster shots para sa mga Ilonggo nga luyag magpabakuna sang booster shot nga Moderna vaccine mahimo magpadulong sa Mega World Transport Hub. Bukas man para sa tanan nga pumuluyo ang pagpabakuna sang Pfizer booster shots sa SM Strata. Bukas umpisa alas 8 sa kaagahon, tubtob alas 5 sa hapon para sa walk-in kag hindi na kinahanglan pa mag-pre-register. Plastado na ang mga programa kag aktibidad nga gindihon sang Iloilo City Sports Development Division. Inikadungan sa ginhiwat nga sinapol ni Mayor Jerry Treñas, kaupod si Jomar Montehermoso. Ginlatag sang grupo ang roadmap kag mga programa nga ila pagapatuman sa tinutuyo nga ang syudad sang Iloilo mangin e-sports capital sa pungsod Pilipinas. Matandaan sa nakaligad nga tuig, nagpakita sang bug-os nga suporta si Mayor Treñas sa ginhiwat nga e-sports competition. Humalin sang una, suportado sang alkalde ang mga programa para sa mga pamatanon nga nagahatag sang oportunidad nga maging e-sports player kag makahampang sa pungsod Pilipinas pati na sa international nga level. Ang iban nga detalye bantayan karon alas 6 sa gabi sa Level Up Patrol. Ako si Dane Raffles.